Bacolod City ginsorpresa ang pila ka mga residente sang barangay pinaagi sa ila espesyal nga daigon kag panghatag sang regalo. Nagpakitang gilas ang mga men in uniform sang Police Station 9 sa ilang abilidad sa pagkanta agud mahatagan sang kalipay ang mga residente. Nag-ala Santa Claus man ang mga ini bangod magluwas sa Christmas carols, may bit-bit man sila nga Noche Buena package. Samtang sa piyak sang kalisod kag kasakit sa mga pasyente sang Western Visayas Medical Center, ginpakita sa mga hospital staff nga mayara sa gihapon sang malipayon nga Paskwa. Nangin tradisyon na sang ospital nga maghatag sang kalipay sa mga pasyente, ilabi na subong nga holiday season paagi sa paghatag sang pagkaon kag hygiene kit. Magluwas ini naghalad man sila sa mga ambahanon para mapabutsyag ang espiritu sang Paskwa. Gani subong nga Paskwa bisan diin ka man o kung bisan ano pa ang imo ginaagyan, padayon lang nga ipakita ang kasanag sang Paskwa paagi sa pag-hashtag spread kindness.